Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, the press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Tamla City size na mga ka-aksyon. Mayang gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinar na kitang panahon. We have Sir Gan Republica sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayad nga gabi. Aksyon ba may gabi sa aton mga listeners. Ari iatag naton lakat sa aton nga tiyempo sining gabi, Lunes kita karon kag Enero 18 to 2021. Si low pressure area, no, may antad sa karon sa distansya kapin sa 85 kilometros sa nabagatnan na sidlangan o kon south-southwest sang Zamboanga City. Ari siya sa coordinates grid naton sa 6.2 degrees north latitude kag 122.4 degrees is longitude. Upod ini siya sa intertropical convergence zone nga naga-apekto sa Mindanao, Palawan kag diri sa aton sa Kabisayan nga magalumon ang kalangitan, may lapta-lapta ini nga pagtupa sang malapnagon nga pag-ulan kag pagpanaguob. While ang tail end sang frontal system amuning shear line nga naga-separate o kon naga-collide, no, ang cold dry air sang northeast monsoon o kon amihan kag warm moist air sang easterlies naga-apekto diri sa nasidlangan nga bahin o kon eastern section sang nabagatnan sang Luzon, partikularmente diri sa Kabikulan, probinsya sang Quezon kag sa iban nga bahin sang Mindoro, Marinduque, Romblon kag Palawan nga magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta man ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob. Nagabaskog o kung may ginatawag kita nga surges ang northeast monsoon, area naga-apekto sa iban nga bahin sang Luzon nga magalumon ang kalangitan nga may pag-ulan. Nga particular mente sa mga lugar sa Metro Manila, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region sa probinsya sang Aurora, kag sa iban nga bahin sang Luzon.
Ang Luzon, Visayas kag Mindanao palarihas ang kondisyon sa palibot, may kasarangan hasta nga may pagmadlos nga huyop sang hangin. Nga ang Luzon hari sa direksyon sa namin na sidlangan, while ang Visayas na sidlangan pakadto namin na sidlangan o kung east to northeast, kag ang Mindanao halin sa nabagat na nasidlangan pakadto namin na nasidlangan o kung southeast to northeast, nga may palariya sila nga kondisyon sang kadagatan ara sa kasarangan hasta nga mabalod ang baybayon sa ilang mga kaprobinsyanan. So diri partikularmente sa aton probinsya, magalumon ang aton kalangitan, may lapta-lapta man ini nga pagtupa sang ulan kag malapnagon nga pag-ulan kag may dala ini nga pagpanaguob. Ato nabalitaan siniyang gabi, nagabaha kuno ang Kaliling Kawayan, ang portion sang Kaliling Kawayan kay daw proximity na siya, malapit na siya sa aton nga coordinates grid sang lokasyon ni low pressure area. Kag ang aton nga taob sining gabi alas 7:53, 1.2 metro ang taas o kun kadalumon. Kag ang hunas alas 12:23 karon sa kagahon sa takos nga 0.7 metro ang kanapawon. Kag alas 5:45 sini aga tunod si aring adlaw, magabutlak ini siya alas 6:10 buwas sa aga. Ari kita subong sa 24 hasta sa 28 degrees Celsius, no? Medyo mabugnaw sa nagligad action brain, nag 23 kita ginakurog na kita sa kabugnawon. Grabe, no? So 24 hasta sa 28 degrees Celsius. Maning aton kabugusan sa aton lakat nga tiyempo, si Bulkan Kanlaonya daw nakarehistro lang kita 4 ka pagtayog sa iyang sulok-sulok, no, kung sa sa iyang sa sulod sang edipisyo ni Bulkan Kanlaon sa aton nga 24 oras nga pag-obserbar. Ang iyang ginbuga nga asopre ari sa 562 average ang tonelada sa ika sa kadlaw sang nagligan nga pizza 5 sang Enero. So padayon ang global positioning measurements naton. May ground deformation kung may pagubag diri nayon sa minang jutay lang ang pagubag diri sa nanubuan kag sa tunga-tunga nga kaldera. Sang nagligad nga Hunyo 2020 kag amo ni mga parametro sang aton nga People's DOST. Padayon nga palimton magkolaborasyon kita pinaagi sa imong programa. Alert level 1 kita sa gihapon, restricted ang 4 km permanent danger zone. While ang earthquake information naton puro ini Quezon, Samar, Surigao, may-ari kita diriya si Palay, Gihulngan, Negros Oriental. 2.5 lang ang magnitude, 22 kilometro ang pukos. Natabo ini siya alauna 28 kag inas ang kagahon. Unfelt ini siya. Dason ang diri sa aton sa may-ari kita diri si Palay, unfelt man ini siya. 2.7 ang magnitude, ang depth po ko siya 16 kilometers padalom, no? Alas 5:35 kag inas ang kagahon, puro unfelt ini siya. So muni ang aton nga madulong sa imong mga balita parte sa natural disasters naton nga mga event natabo sining 24 oras action bright. Regarding sa tanggin mention mo nga Kaliling Kawayan, sir, aside from that, why naman iban, sir, no? Inang ang galom to dari na di sa kwan sa malapit na daw nalabot na ang Gihulngan, ang isang Negros Occidental kag Oriental, no, daw labot na kanig Valle Hermoso. Pero ining sa Kawayan kay moderate to heavy man ang ulan, ang ambot ang Kaliling kundi mataas sa ground surface level niya sa ibandang mga barangay sa aton
sa banwasang kawayan, no? Ang kaliling kay daw patag na siya mo daw flat ang aton nga landmass dira. So nanubuan siya daw palariyas na sila sa isyoda, no? So pagbunok sang ulan, siyempre sa bukid sina, hindi gid man malayo ang natabo dito sa Northern Negros daw amo man, no? Nga aton kinalantaw nga ang ground swell o kun round off sang tubig, no? Ang ginadala sang madamol kapag bunok sang pag-ulan. Action Brian. Matingala man ta Sir Gan, no? Kay once mag-ulan siya do nanamitan gid siya Sir Gan, no? Ang result niya baha gid no? Baha gid ya, kay amo ni ang kakatabo pero normally sa January daw laka na gid man siya ang ulan. Ang dupoy-dupoy na sang hangin nga mas mabugnaw pa sa bulan sang Disyembre. Gani man. O galing kay tungod nga ang sugo sini ang La Nina phenomenon ta. Daw permi lang ni kada hatag weather advisory sang Pag-asa may share line sa gihapon. Ti amo ni siya ang nagadala sang pag-ulan, no? Kay may collision o kung mag-collide ang warm moist air kag cold dry air sang amihan kag easterlies, maka-induce siya water vapor nga damol-damol kag galom, no? Di kung may surge ang northeast monsoon iduso yan na di sa dalom, imbes nga pasaka na sa Sea of Ochots pakadto sa Korean Peninsula, Kalabanan, diriya ginaduso ya halin sa Luzon papanaog di sa Visayas kag Mindanao. Amo ni may experience naton ang wala untat nga pag-ulan. Pawayan niya ta 2-3 kadlaw dito niya. Dugay-dugay ara na naman siya. Balikon. Kung nakamutik ka. So according sa Pag-asa, ang lain lang kay biyaan niya totoo diya may baha gid mo. May resulta may bahagi diya. May bahagi diya. Ang lain sini kay ang forecast ng Pag-asa kado hasta pa ni sa Pebrero. Ay agay. Dason ang probability nga mag-extend beyond by ni siya mga Marso, Abril. No, according sa El Nino Oscillation Index nga iya sang National Oceanic Atmospheric Administration. Muning balantayan ta, no? Sige. So, amana may La Nina kita. Puligan pa ni sang ginatawag nila nga polar vortex. Hindi pa ni maintindihan sang aton listeners later on explicar ta na. Intindihan naton sa ila. Sige. Sir Gan, salamat gid ha, Sir Gan. Sige, action by mayang gabi. Mayang gabi, sir. Una sa balita, una sa aksyon. Imagine mo na mismo si Sir Gan nakanotar na gid man sa sitwasyon ta na ulanan niya kita tagduha or pila ka adlaw, 4, 5. Inita niya tatagduha ka adlaw pero antes sa tabiyaan sang ulan niya may mga balay gid nagkalalubog. May mga patay pa. Ay sus kung sitwasyon. La 17 na Action Radio Philippine Standard Time. Anyway, sa mga moyo kita, sa mahal sinaton nga Ginoo, ubayan kita sa tanan nga mga tinion, labi na gid sa ngining pandemya, disaster subong. Palayo kita sa naman nga sa isang balatian, tarang nga oras bantayan kita kapatawaron kita sa aton sini makasalanan mga kaaksyon. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City GC 8 na. Subong adlaw Lunes, yari na kita sa Enero GC 8, 2020. Akon 21 maka-aksyon naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Indeklara man kita with inang kompleto nga dokumento nga ang Aksyon Radio Bacolod number 1. Una sa balita, una sa aksyon. Pwede naman ka maka-monitor bukas na aton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon radiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay maka-monitor man makabasa pa sa YouTube kag sa aton sining Twitter account. Ang aton sining text hotline 0963-757-0874. Bukas na kag inyo sining mga opinion dira sa Facebook Live kadto lang sa comment section. Pakinubo-nubo lang jud tay kitagan taga na tsansa karon basahon tinat-tanan. Aksyon Brian Borden. Aksyon firing line.
Onboard na, top 9 tak na sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Baha mga kaaksyon, amaning resulta kon nga nagkalalumos ining duwa ka mga lalaki dira sa banwa sang Morsya nagligad nga Sabado. Nakalakitan sila kahapon ang isa, kaina sang aga naman ang isa, lunsay mga patay. Ang ila ni ginhimo, ginluwas na nila kontani ang ila 5 ka mga karbaw nga ginapatubog dira sa suba sang Bago dira sa San Miguel, syudad o kon banwa sang Morsya. Ay nano manimo nga pagluwas nila sang karbaw nila, sila yang ginanod sang tubig, ti kalamatay gid sila. Ang 5 ka karbaw to isa na luwas, ang 4 ti subong missing man. Action firing line. Pero suno sa kapulisan sa banwa sang Morsya, mga anom gitanan ka karbaw subong ang nagkaladula dira. Bo grabing halit sining baha nga ini halong gid. Action firing line. Dito sa syudad sa San Carlos, as of this moment of time, ara pa sa gihapon sa mga sitwasyon nga nagapinanghimos, nga nagapaninlo ang mga utkautura naton didto nga nalubog ang ilang sini mga puloy-an, mga kagamitan, mga utod naton nga nang subong nagaproblema gid sa ilang sining sitwasyon. Action firing line. Importante way sang may nagkala disgrasya gid mga puloy-an ya iban nagkala anod gid, ang iban nagkala lusno ba perti nga halit sang Sabado sang gabi man dito sa syudad sang San Carlos. Action firing line. Dali na gid mahangpa no, jutay nga ulan sa syudad pero sa bukid gali ya. Amo tong dalukdo sang ulan nagapatimaan nga tiway nagin may kahoy sa bukid Kay kung may kahoy sa bukid lang, kung di makapanghawid po taning mga kagamutan niya sini sa tubig, hindi magdalukdo tanan sa syudad. Action firing line. Plus pagid sa mga syudad iya nga ang kanal tuman kagagmay, ang mga suba nga dalagko naghimo gagmay ati disgrasya gid. Action firing line. Samtang iban nga balita mga kaaksyon, inkwentro didto ya sa may syudad sang Gihulngan sang Sabado manakuaan video sang isa ka residente naga-arak-arak ya mga 30 ka mga rebelde kuno diri na inkwentro sang katapos ang Philippine Army mga kaaksyon pero way man sa mga kaswalidad. Action firing line. Sa Gihulngan niya daway untat yung tiniruhay diya sa mga amo ng mga grupo yan na ano man yung sitwasyon. Anyway, sa kabay pa nga maglabot is punto nga maginayuhay. Action firing line. Samtang obispo sang syudad sa San Carlos kag nasakupan pa nagahatag sang komento ini may koneksyon sa tong ginpatigayon nga pag-service ang warrant of arrest sa mga otoridad didto ya sa Panay sa may Kalinog, Iloilo kag sa Antique Tapas Tubla nga ginkapatay sang 9 ka persona kag 19 diri ang na-detain. Action firing line. Medyo hindi manami ang pananawan sang obispo diri. Plus the fact mga kaaksyon nga suno sa mga utod naton nga iban nga nakakilala sa tong mga biktima, mga IPs kuno to sila. Tigaling kay hindi taman ma-question man ang katapos ang Philippine Army kay may ginauyatan man nga dokumento. Action firing line. Way man nagamatter kung IPs ka, IP ikaw o kung hindi, kung involved kaya sa rebuilding nga grupo, way man yan nagahambal dang korte nga kung IP ka nga involved ka na, hindi ka pwede pa panaugan sang warrant of arrest, leave action hands. Action firing line. Ang korte way na paningala kung ikaw ang nagakakomiter sang kangay sinang lubag sa kasuguan sang gobyerno, dala ka mangyapon sila. Ang iban nga balita mga kaaksyon, balita iya gikan sa probinsya, check naton karon sa aksyon na Marlon Hinovia, dire sa probinsya nga mga balita mga kaaksyon kay dali gid lang sa probinsya ya may 5 ka mga may 5 ka mga empleyado sa National Bureau of Investigation nagpositive iya sa COVID-19. Action firing line. Ano nga sitwasyon? Samtang diri sa Bacolod, DSSD may kapin 160,000 na ka mga tawo nga ginalanta malakip sa vaccination program sa Bacolod mga kaaksyon. Karon discuss naton tutukan taning vaccination ngayon. Action firing line. Samtang councilors, Baribar kag Ramos nanguna sa may pinakadamo nga ordinansa ngagkag sumuman resolution nga naprobahan sang 2020 mga kaaksyon. Action Brian Morden. Action firing line. Balikan ta na karon ng mga balita sa lokal Manggulo Gayawon kung gamay lang tos nasyonal Buwas nga adlaw pagbukas naton sa aton mata matulog kamusbong. Pagbukas nyo buwas ang presyo sang gatong laina. Action firing
firing line. Kaya nga, magapasaka sang piso kada litro ang gasolina, Action Hands. Karon sa tungang gabi, pagpataklas 12.1. Ang pinakalala direk ang diesel piso kag 5 centavos kag 95 centavos naman ang kerosene. Puwerte yung mga kompanya sang langis yan, nagapinagusto lang sila yan, kung gusto lang pasaka, hala, why gid may nagakapugong. Samtang ang iban nga balita sa national, ipasulod na sa first reading mga ka-action, ari ginaabang-abangan man isang tanan Action Hands mo, ang ining House Resolution number 8298 nga ginduso yan ni Deputy Speaker Batangas 6th District Representative nga si Vilma Santos Ricto nga tuyo liwat pagbukas sang ABS-CBN. Gusto din ni si Ricto Vilma mang ka-action nga buksan i-renew liwat ang franchise sang ABS-CBN. Hulat-hulaton tani kay na-endorse na ini sa House Committee on Legislation franchise bill mga ka-aksyon ang sining House Rules o House Resolutions number 8298. Ini matyagan ko daw dako tsansa sining mabuksan niya lapit ng election 2022. Action firing line. Kung ako da sa mga mamalidha no, sa Kongreso ipabuksan nyo ni kay abinyong ABS-CBN. Grabe nga pag-impluwensya sinisang inyo butante kung makitaan ka mga nagpa-commercial kamuda. Action firing line. Tsansan yun ini. Anyway, sa iban nga balita sa national, matukre kita sa COVID, Kaya ang COVID subong 502,736 na ang positibo, kag ang bag-o subong adlaw do nagdamo, 2,163 mga kaksyon, and ang nagapabilin iyang aktibo, ara sa 26,839, ang naka-recover diri kay 465,988. Kag ang patay ara na sa 9,909 nagahuluhamboy na sa Gismel. Action firing line. Samtang mga kaksyon ang istorya kita tutukan taning vaccine subong. Nakipurtining vaccine subong sa bugos nga hindi lang sa Pilipinas subong nagakamog ining bulo vaccine nga ini. Subong sa bugos nga kalibutan ginabantayan man ang vaccine bangod sining may natabo nga nagkalamatay dito sa Norway pero istoryanta na karon. Firing line. Kaya diri sa pungsod Pilipinas, ang himuon sa Department of Health mga kaaksyon, himuon ang vaccination sa tanan nga mga vulnerable sectors, nga mga high risk bala nga mga utod naton, agod hindi na sila magkadto pa sa vaccination center o on-site, mismo ang taga DOH amo na ang magapadulong sa inyo puloy-an i-house to house ang pag-vaccine dira sa inyo. Action firing line. Lantawon tani kung anong resulta sini kiti hindi man ni compulsory, hindi man ni mandatory ang kwan mo. Ang vaccine nga ini pwede kaya ka pamalibad diri mga kaksyon. Sa bugos nga Pilipinas 4,512 na ang na-identify nga vaccination site mga kaksyon sining COVID-19. Hulat-hulaton tani. Action firing line. Kag Aryo, bangod sa nagluntad mga kaksyon dito sa Norway. Alleged ding report diri, Aryo, dali gid lang kay ang DOH diri karon sa Metro o kon sa pungsod Pilipinas. May nagaduso nga i-revoke ang emergency use authority sa Pfizer. No? Ini matapos nga gin-report dito sa Norway nga may ara sang 26 o kon 29 ang nagkalamatay matapos nga ginturokan sila ka vaccine. Action firing line. Pero sulo dire kay Undersecretary Maria Rosario Vergire mga kaksyon, nga ginausisa pa nila kon matuod ining report nga pagkapatay sining nasambit nga mga tawo didto kay basi way man lang labot diring vaccine sa prangkang istorya si Pfizer mga kaksyon amo pa lang ang pinakauna nga pharmaceutical firm sa pungsod Pilipinas sa ginataga na sang authority sang Food and Drug Administration. Action firing line. Apisar nga ini layo-layo pa rin pagsulodyo sa Pilipinas do sa middle of the year pa ini. Pero una ini siya ginatagan bikas sang iyang sining efficacy nga manami ang resulta, no? So karon suno kay Vergire diri hindi basta-basta nga i-revoke ang ilang sining EUA mga kaksyon, no? Kay check anay
kung ano ka matuod ining report, may mga investigation pa nga ginahimo sini. Action firing line. Ang natabo sini maka-action according sa report dito iya sa Norwegian Medicine Agency. Nga may ara or may gin-report dito iya sa Norway, no? Nga may ara sang 29 nga nagkalamatay sining matapos nga gin injikan sila sining nasambit iya nga vaccine nakaligad sang Disyembre 27, 2020. Action firing line. Ang ining nagkalamatay nagaedad sang 75 anyos pataas, no? And ini sila ginatawag na ginman nga underlying health conditions. May mga edad na sila mo, no? So na-include ini sila sa mga vulnerable sector nga 25,000 people nga gin injikan sadto nagligad nga Disyembre 2021 mga kakson. Action firing line. So ang report nga nagwa sa sinigid lamang, una may ara sang 26 nga nagkalamatay, kag gindungagan ini sang Sabado nahimo ini nga 29. Gina-check pa di makaksyon kung may edad 75 pa na o nga napatay diri. Amo ning ginausisa sa sinema tiniyon. Action firing line. Ang Pfizer mismo mga kaksyon subong nagakandak man sa ila sini nga pag-imbestigar. Kay kadamo sa nagahambal nga hindi man sila magpati sa sini nga report. Kay way pa man sang pamatuod gid nga napatay ini sila matapos nga gin-vaccine ini sila. Action firing line. Actually, ang vaccine mga kaksyon once maturukan kasi ni according iya sa mga eksperto sa World Health Organization nga gakabatsyag kagidman aksyonen sang hilanat may mga allergies pagani kagiban pa palang luya sa imong nga lawas matapos iya nga vaksinan ikaw ina ang makitaan nga side effect ka first pila ka days nga mabutangan ikaw ma-injikan ikaw dira. Action firing line. Pero according sa mga eksperto nga normal ina nga nagakatabo mga kaaksyon. Di kabalo naman kita nga kabalo naman kita mga kaaksyon nga ang Pfizer amo pa namin itani ang ginahangaan sang Pilipinas subong nga mayo kuntani nga amo ni ang makasulod diri sa aton nga vaccine for COVID-19. Action firing line. Kita mo pagkabati sa nagligad to nga mga Sinovac kag sa mga Sinopharm na bla. Ang tao naghambal gid ba og kakululbaan halin sa China daan tapos mahal pa. Dapat Pfizer lang o kung ano na tisubongo. Ang Pfizer amo pa ni resulta. Action firing line. Pero tisubong mo pero hambal naton sa inyo. Ining 29 nga nagkalamatay according sa report dito iya sa Norwegian Medicine Agency karon nga gina-check ini. Gina-imbestigahan pa ini, no? Gina-imbestigahan pa ini kon sa vaccine gidi bala o kon base sa ila mga edad o kon ano nga sitwasyon hindi pa naton gid mabalaan ini mo. Tiholton natin yung result sini pila kadlaw. Action firing line. Amo nang inabantayan sa sini nga mga tinion mga kaksyon kadamo subong sa mga report nga hindi magkalaamo mo, no? Hindi magkalaamo kon vaccine ang paghambalan sa sini nga mga tinion, no? Nagaproblema gid ang aton sini nga mga utod mga kaksyon. Dali gid lang kay nagmissing aton sini nga okay, dali gid lang ha. Hindi na makuan. Dali ang ari sindan ta kabiliwat action an basi ilain ang number nga nahatag ko da. Pero feeling ko amo gini nga number gyapon mo. Dali gid lang mga kaksyon ha. Kay mangonsiho kita sa mga kilala naton nga mga doktor nga may ideya sini, no? Dali gid lang kay may kabudlayan ko diri, no? May ideya sini kon ano gini blang vaccine nga ini kay daw halos subong nagakahangawa na gid sa sitwasyon naton, no? Bangod sining gakalatabo karon nga resulta sang pag-inject sining vaccine nga ini didto iya sa iban nga pungsod sa Norway subong nagaisahanon ining Pfizer mga kaksyon nga ginagamit nila. Action firing line. BioNTech mga kaksyon, no? So check naton ini nagligad to ang interview nato nagligad nga si Mana to ti ambal sa mga doktor diri sa Region 6 nga magpatigayon sila sang information dissemination tanan himuon nila to inform sa publiko nga makainsyende sila nga dapat hindi sila mahadlok o kung ano nga kabalo ka nagumpisa ining kahadlok ta sa ding vaksya na dumduman nyo to. Action firing
firing line. Ato sa dengue, lang kadamo sa nagkalamatay pero hindi man to ma-prove, no? Hindi man ma-prove. Anyway, last 34, hindi na to malambot siya, no? Makomersyal ko aksyonan sa balik lang ko karon dugay. Isa-isa ko ni karon kabay pa malambot na to ng aton doktor iyang makatag sang komento regarding sini. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time, last 34. This time check is brought to you. Do not just throw away questions and statements. Salamat sa pagmonitor, Madam Leia Younger Esquivel, no? Dira sa Talisay. Nene Biato Pabuaya. Good evening, Sumbray, watching live from Tangob. Shout out ko lang family Pabuaya kag family Biato. Salamat gid. Chris Migador. Good evening, Sumbray, watching live home Barangay Kabankalan, Negros Occidental. Tapi good evening man sa mga sa mama ko si Tessie Pandak Gador, and God bless you. Salamat. Madam Elizabeth Malaka Gamala, good evening, Sumbray. Keep safe always. God bless us all and more power. ARB number 1 AM station. Salamat. Ziti Alona Nagsumbray, good evening. Greet ko lang sa ang bata ko, baby Alunan sa Talisay. Happy birthday. Salamat gid Sir Brian. Watching subong sa Hong Kong. God bless. Okay. Charles Gayapa. Good evening, Sumbray, live from Cebu. Shout out family Gayapa sa Tanawan, Kabankalan City, especially kay Joel Gayapa. Salamat gid Sumbray. Ann Bella, naga-monitor man. God bless. Good evening. Bong Billboards Jr., Alma Agravante Sabater, Wilson Aris. Good evening, Sumbray. Ari lang kami naga-monitor sang programa mo mintras nagapanyaga. Watching from Vienna City, Austria, Europe. Bago panyaga, tusla. Robert Roma Raman, Felinora Oliveros, salamat gid. Nonoy Tahunes Araman, naga-monitor na panghagad siya panyapon, baka nami. Emma Alcuela Curlstrom, good evening, Sumbray, watching live from Sweden. Stay safe and God bless. Jody Florentino, Jocelyn Libon Dispuho, Jean Oy Cicer, Chodoro Gaduyon. Ay, si Sir Chodoro. Good evening, Sumbrayan, watching from Alangilan, Coffee Tato. Mahulat ka di sang mga fans mo. May time, sir. May matay masaka. Tada, sir. Marilo Travilla Catinoy, good evening, Sumbrayan. Naga-monitor sila. Michael John Season, good evening, Action Bry. Keep safe. Di na tuman. Always happy listening to All Energy Fans Club. Tamyaw ko lang, Season Palma Family, Sampurok Brotherhood, Barangay Sumag. Monitor from Chati Elias Paranaque. Thank you and God bless. Jovi Monares, Action An. Pakicheck lang Jovi Monares, naga-monitor man. Alison Acevedo, watching from Alihis, God bless Action Radio and Action Brian. Salamat. Vanessa Mayo, good evening Action Brian. Welcome back. Greet ko lang may Sisi. Mrs. Alvarez sa Bill Air, Tangob. Thank you and God bless. Salamat. Breath Heart Tunato, Araman. George Gargasira, naga-monitor man. Thank you, good. Sherlyn Consimino, keep safe, Bacolod. Rosalina Arellano Espadero. Rosalina Arellano Espadero again. Nida Balyote Olarte, naga-monitor man sa Bahrain. Salamat. Safe ka mo da. Safe, TC ka mo da. Inday Blaza, naga-tutok man. Imbong Jocampo Raman. Warren Ortiz. Veronica Santillan Manukan sa Baguio, may Baguio Sir Bry, Daway man. Salamat gid. Cindy May, Padayon Action Radio, listening from Bago City. Malin Francis Cornell, naga-monitor man. Good evening kuno sa mga viewers and listeners. Halin sa Cadiz City. Roy Doctosil Sayat. Good evening, so Brian, watching live from Barangay Tigbao, Calatrava, Negros Occidental. Bao, salamat gid sa inyo. Diri sa Dalom, okay. Rose Guevara Araman, Romar Leyte, gapanghagad panyapon, bao. Ana Mandrigos Rob, sir, out of 30,000, only 23 ang napatay, kag ang nakalamatay is ang mga sick people. Hindi kayo nabutang sa news di subong, ma'am. 29. Amo nang nabasa ko di. Kag ang nagkalamatay is ang mga sick people, kag mga 80 years old plus na nga hindi na kaya sang ila body, kag very weak na sila. That's why, hindi na to di man.
That's why ginstop na ang vaccine sa mga amo sini nga edad or cases. Mas trust ko gihapon niya ang Pfizer compared sa iban nga vaccine. Nonoy si Mar Pastrano, monitor lang kami diya from Sipalay. May side effect gani ang trusted brand like Pfizer, how much more ang untrusted brand, kaya Pfizer ko gihapon niya. Salamat gid sa mga text niyo diri. Okay, sige. Pagbalik ta karon try ta gid nga makakuha ta kwa na. Mitoy Arca, monitor lang kami di sa dia sang babe kag sang Arca Galia. Thank you gid. Nonoy Oximar, good evening from Sipalay, Sirilan, tao lang kami live. Salamat. Franz Duway Araman sa Kabankalan. Lilia Taton, naga-monitor man sa Gardenville. More power to your program. Stay safe. God bless. Roderick Alcantara, good evening. Greet ko lang family Alcantara sa mga sa Maaw. Salamat gid. Pinky Saldivar from Gardenville 2. Carlo De Leon, good evening. Brian watching live at Bacolod. Keep safe po and God bless. Bilin Salao, si Bilin, Nanay Bilin Salao sang Tangob. Christine Minies Villalubos, may gabi Brian. Good evening man sa Energy Fans Club. Kag sa tanan nga taga Barangay Pandanon DSB. Keep safe mga kaksyon. Tungburan Tuario Brian, good evening. Lihog lang great Barangay Kapitan Edgar Tuario, Barangay Lalagsan, na Castiliana. Yakono wife Rhea Tuario sa iapat nila ka mga kids. RR Aming Princess kag Zayan or Zia. Nanay Rosie kag Tatay Tinoy Tuario, Mayor Maymay Nicor, Kagawa Jigjig Toledo. Leia Yang, nabasa ko na kayo na. Okay. Chris Vilma Treyes. 29 na napatay, hindi 23. Eli Escalera, good evening, Aksumbrey. Monitor gid kami din ni Charity kag Ninang Mary sa 11th Street, Lacson. Salamat, keep safe, Action Radio. Nonoy Ogzimar Postrano, Araman, nag-monitor sa Sipalay. Aran action na. Sige. Pawayway lang ko kadali ha. Palikanta ka mo da. Kompletohon tani detalyeta. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga ton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga ton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1.
na ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Brian Morgan, Aksyon Firing Line. Nanggabilang kay Madam Melchorita Ferrer, naga-monitor man si Aldrin Diamantejo. Good evening, Action Brian. Naga-monitor kami sa Aloginsan, Cebu City. Keep safe, San Carlos Senios. Tuod, no? Perting San Carlos, subong. Charlene Niegos Tavera, naga-monitor man. Joseph Pacifico. Good evening, Action Brian. Watching live from Barangay Baliwagan, San Enrique. Edwin Gonzales, naga-monitor man sa Tonsini nga pagpangalagad. And check naman din sa piyak na side. Paki-roll na lang aksyon na. No? Good evening, Sir Brian. Monitor lang kami sa Barangay Manghanoy. Greet lang o PR kag Civiliano family. Salamat, Gid. Good evening, Sir Brian. Sa Buk, wala problema. Ara sa syudad, ang problema kay ang mga basura sa suba lang nila pinanghaboy. Sa bukid, gali. Bukid, gali. Pinanghaboy, amo na ang dali lang magbara ang tubig. Okay. Action Bry, MECQ sang September 2020 sa Bacolod may paabuton pa. Kay gin-lockdown man ang ginayo ni Kong Greg sa DSWD nga ayuda matupa payhan.
Ato mga nagkala-lockdown, may ara kamuyasang kwan mo. May ara kamuyasang natawag naton yung ayuda. Ginman mo. La 7:49 Action Radio, Philippine Standard Time. Action Firing Line. Online sa firing line. Gin ayo tagid ning iya sini masako nga panahon para lang gid makabulig explicar sa aton sining vaccine, no. We have on the line Dr. Itik Itoriaga. Doc, maayong gabi dra mo. Welcome sa Action Radio. Bye, good evening sa imo kag sa imo nagaparamati. Aha, salamat gid sa time, Doc, ano? So nagligad to ang Pilipinas, nagasako na kita nga pasudlon diring anuman nga mga pharmaceuticals para at least mga una man kita abi pa vaccine ng Pilipinas. Pero subong ang pinaka ginahulat to sang pumuluyo Pfizer. Nga Sinovac gid kita, nga Sinopharm gid kita, nga amo sini Pfizer dapat ang gina-check nato, no? Pero subong may mga reports sa Doc, ano, nga dito may nagkalamata. In fact, 29 ang pinaka-latest diri nga report dito sa Gwa sang Pungsod. And man nagkalamata, di 75 upwards ang edad bla, Doc. And may ara man to gina-check base iba taon pag ang iban. But accordingly, ng iban diri medyo pigado na gid man ang sitwasyon sa ila sinikaw galingon base ibla nagakuan na lang gid, Doc. Mamangkot lang kita kung magambal kita nga vaccine, Doc. Ano gid lang ang aymo sining opinion ka pananawan diri, Doc? Amo ni sa Brayo, kasi kita sa mga previous, yung mga vaccines ng una bla. Ang ginagamit sa to sa una, mga pan-blasting ko, mga weakened or inactivated version of viruses. Tapos ito na ginagamit mo. So, sa sini nga COVID-19 nga vaccine, wala ni siya nag-contain ng SARS o COVID, no? Mga weekend lang na kwansang virus, no? Kain na niya siya sa buong klase ng vaccine. No? But ito nga impossible nga kung matagaga mo vaccine. Point ko. So, ini nga vaccine niya, contain na lang mRNA. So, as if daligid lang. Body cells. So, longer, weekend, inactivated version sa itong virus. Namunit siya ang virus, ang amunit pong... daligid lang, Doc, ano? I-plus startable at action si Doc, medyo kalubong sa pagnog niya. Ara, Doc, okay na, Doc. Ang punto ko pala dyan, sorry, Bri, ang ini nga vaccine subong, hindi nipaliw sa mga vaccine sa una, nga ang ginahimo bla, amo ang weakened or inactivated version sang virus. Okay? Para ang ibutat amo na ba, halimbawa ihatag sa imong lawas, paghatag sa imong lawas, ang imong ang imong immune system bla. No, so makita niya na muna ang imong immune system ang matabo sina, ma-react siya sa kinaka-vaccine. Okay. Kaya tungod niya nga inactivated version sa virus, not this COVID. No? So ang matabo ang imong immune system makuha siya sa antibodies para makuha siya lang mag-develop siya sa immunity kasi gisulod yung mga virus. Sa una mo na ginahimo. Para nga kung sa sunod nga ma-infect ka, hindi ka na ma-COVID kaya may immune system, may antibodies ka na mo. Yes, no? May antibodies ka na. Yes. Na sa imong lawas. Sa iyang klase sa vaccine, hindi ni siya ang mga weakened or inactivated version sa mga virus. So, ini nga vaccine mo. Ga-contain niya sa mRNA, no? Sa isa kasi to instruction, no? Sa imong body cells. So, para pag infect ka, amo niya klase iya sa virus. It's no longer an inactivated version of virus. mRNA ang ga-contain sa snake. Kasi sa vaccine. That's why layo yang nga kung mataga mo masakit sa COVID. Yeah. Bla. Oo. So, natabo ang mga edad sa to, bray, mga 75 up. 90, mga 80 to 90 years old, mga 50, kalamatay ito sa after vaccination. Ito ay pamaganda dahil mamadagsimen lang. Kung mo itong vaccine na kapatay, it might be nga ito mga pasyente may mga concomitant sa ilang problem sa ilang lawas la. Of course, point ko bla Brian, edad na kung maluya ka na trail, period, may sakit na daan yung ginagdata.
Buti may mga reaksyon man ng vaccine mo. Aha. Ikaw, itong mga reaksyon niya, allergic reaction, support ka, fever, mga super pain, kahit tapos yung pagdanglaga, tatlo ka, it will only take 1 day. Aha. So, yung point ko nga, dahil yung matapakit, kasi nagkataon ng blabray, Aha. na napatay ko siya sa laing niya sakit. Okay. Pwede gid, no? Oo, mo na siya. Kagang isa sina, ako blabray. Pati sa Asia niya, bakit lain sila mag-jack? Ako lang yung pindi. Ako lang yung kay... Daligid lang. Dula, gid si Doc, no? Daligid lang. Bray? Aradok. Amo nang namin. Paano yung blabray sa bulong blanc hydroxychloroquine? Aha. Ang bulong sa malaria. Ang hydroxychloroquine, punihatag mo na sa mga Caucasian, ang side effect, common gita sa ila, sa sining bulong. Pero whereas sa Asian, pero sa aton, ang side effect no wala, layo ya, wala kita ka-develop side effect. So sa ako pa na basi bila depende no sa rasa ng tao. On how this race will react to this kind of vaccine. Muna bla sa Pinoy, ano suway lang? Muna bla. So far, Bray, ang nabalaan ko ng mga Pilipino nga na-vaccinize dito sa UK. In fact, ibang sila halin na sa Amon Hospital. Actually, okay gid sila eh. Wala gid sila sa mga side effect nga lain gid bala. Okay. Ang ilan lang yung batyag, doon ginat ng kaso sila, doon nag-mild fever sila, tapos sakit ila kamoto, bugat, ano na after 1 day, why naman, okay naman sa pamatyag mo. So sa sining mga tigulang, hindi ka balon, wala pa gid maklaro gid mo. Yes. Kasi Brian nagkataon lang, pero Brian mo na ba, ikaw Brian, may COVID ka sa mong Brian. Pag COVID mo Brian, pero isa din na tataka. So it does not mean yung napatay ka sa COVID. Kung kumitan ka ha problem, yan may problema sa iyong corazon. Galing ka nag-positive ka lang. Oo, ngayon na positive ka lang. Doon na blagwa ya. Tapos Brian, sa mga ito sa Norway, kung nabalong ito. So, sabi mo ng Brian, ito mo ito yan, patay sa mga elderly home. Correct. Every day. Kaya kada simana. So nabalang ko nito mga 400 deaths kada simana patay sa mga home-dated. So kanina nagkataon lang siguro, sa ako lang ni-analysis. Yes, Doc. Daan sila vaccine, mga patay sila. Bakit yung patay na gidmantok? Posible gid. Amo man ang explanation sa ibang Doc, no? Base balaga, batsyag na gid sila lain na gid sitwasyon nila, nagpabaksin sila. Ang sipa sang baksin, hindi nila sarangan sang lawas, nagbigay gid sila. Tapos, Brian, that's why, Brian, what lesson learned nila? Pero may natabo na gid man, ang ato niya analysis na lang nimo. Hindi nga ba siya analysis niya, hindi niya mo. Yes. Pati ang analysis niya, basi pagkari gid man sa vaccine. So, ang naigo mga elderly, that's why sa sunod, kung mag-vaccine ay dapat may quadget, may confirm na itnarohon gid na mga underlying problem na. At tiyatag no? Yes. Para paligid. Naglayo kaliwat, Doc. Brian? Okay, go ahead, Doc. Hello? Okay, go ahead. Hindi ko Brian, paniguro lang bla. No? So, wala niya confeiter or younger patient. This is from ang mga serious side effects ng bulo, doon niyo makaya. This is mga tigulang, pizza. Yes. Last to 90, tigulang na kayo. Muna bla, tapos reaction, mas hindi dala bla, tapos pala nakitlawas, sakit ang kamot. Tapos na-trigger ang heart attack, tungkol siyang pain. Mo na bla. So, ining gin palayag sang Pilipinas, subong ideal ginya Doc nga dapat 18 to 59 years old lang ang pwede mabaksinan. Doc, okay gid Doc ka ideya, no? 18 to 59 years old. 18 to 59 years old. Amo ning mga edad nga pwede maturukan sang vaccine lang diri sa Pilipinas, amo ning natun-an subong. Well, sa ako niya, for every frail patient, sabi, no, Brian, ang ako ng opinion, and terminally ill patient, a careful balance ko, of benefit versus disadvantage of vaccination is recommended. Sa ako na iya, opinion ko na. Yes. No, diba? Dapat i-balance yung ta. Gets mo punto ko? Yes, Doc. Ang benefit versus nadula. Vaccination. Siguro,
balita. Aha. Muna sa point ko. Mhm. So kung muli ka na po sa vaccine sa aton, Aha. so may natabo na to sa sagwa, no? It might be basi lain niya mag-react ang body ng Asian sa Caucasian with this vaccine, no? Di ba? So galing hindi lang tanda magsalig, ang punto ko lang, careful lang. Yes. So kinahanglan gid sang aton sining mga otoridad nga mag-train gid sa mga tawo nga mag-interview no sa kada tawo nga dapat turukan sa vaccine para pamangkuton sang health problem nila, Dok, no? Ang punto ko, vaccination will just still continue. Diba? But to carry out extra evaluation bala, point ko. For every sick people, no, whose underlying condition might aggravate. Kasi na underlying condition yung maka-aggravate. So, muna, especially may mga edad ng mga it doesn't mean nga Pfizer to. Oo, Pfizer. May pagurong Sinovac sini. Alang nga taga Europe magamit Sinovac eh. Gani man. Kung magamit is na Pfizer. No? Siguro basi kung Sinovac man to, basi the same lang yapon matabo. Kay may edad na eh. Mga edad ng mga pasyente. Hindi ko man makasiling ang Sinovac is better than Pfizer. Hindi ko man makasiling ang Pfizer is better than Sinovac. Wala kasing evidence na ma-support. Yes. Panumbalan, no, hindi may ebidensya mo nga sa Pfizer is better than Sinovac. Yung Sinovac is better than Pfizer o Astra o Moderna. So, subong, sa amo sini nga mga balita, Doc, dapat ang pumuluyo naton nga naga-monitor sini Matinion. Hindi lang gid gyapon maghahatag sang kahangawa, Doc. Ano? Kay way paginman gani sang nagwa nga result abi nga final amo gitong nakinpatya nila ang vaccine gid, no? Doc, no? Oo. Basta nagkataon lang bala. Nagkataon lang ang boto silingon. Ang point ko, basta ito sila may mga underlying na silang mga problem, pagkatag tungkol sa adverse reaction, daw mo na ba, hindi na kaya sa lawan, basta nag-trigger sa katakya, or it might be, tungkol sa side effect, tungkol sa LBM, tungkol sa diarrhea nga side effect, itigulang, mag-LBM, that's why ang diarrhea, LBM is not good for elderly patients, ito pinakabata. Correct na. Ang muna point ko. So far, Brian, sa mga nakabalaan ko na vaccinize, Filipino, sa UK, they're all okay gid sila subong. Mayo man. Sang nagligan tong mga binulan nagwa ning vaksina, ang iban daw excited na abi nga mapabaksin pero pagabot sang panahon nga ang vaksin do ara naginda kadamo, Dok, ang nahadlok na kwan sila nahadlok sa tong ding vaksya man tublang nga nagluntad diri sa aton. Ano dapat gid ang himuon sang authority naton siniman kay subong daw wala pagig ko ganay kabati-bati man nga ang DOH naton may ara na sa mga information drive every barangay abi nga dapat ang mga tawo idukahon tas lang dapat di ko mahadlok sang vaccine nga ini, Dok. Ipakbay, amo lang ginambal ko na ganis mo sa imo. Nga inisya pero sa unang mga vaccine ng mga weakened portions ng virus bla. Dahil na niya. Ini yung vaccine niya just contain an mRNA nga sa ko sa imo. No, a set of instruction lang na iya sa imo nga body cells, no? Na amo na punto ko. So wala kaya chance nga paghatag sa imo magkuan ka, ma-COVID ka. Kailangan yung klase ng virus niya. Hindi mo hindi na weakened version ng virus. Okay. Hatag sa lawas mo para ma-detect sa immune system mo, makuan ang antibody, no? Ma-develop sa antibody para may protection ka. May protection gid. So, this is this kind of virus. Like, this is not a weakened version. So, layo chance nga magmasakit ka. Nabot ang point ko. Ang ginakul ba mo lang sinabi yung mga reaksyon mo. Side effect bla. So, sa sini, bakit yung pang-dadala sa mga walang naging sila lang mga side effect yan. Pero taas kaya tapos allergic reaction. Take on may history of allergic, kaging tagaan ka kung namin. Okay. Wala. Mga strong discomfort, ano na nga discomfort? Pagkaya nga may discomfort. Sa hindi niyang lawas ng tigulang yung batanon eh. Correct na. At least tonight not because if you'll be given this kind of vaccine, pa-COVID ka. This is the kind of vaccine. So dako gini dapat di kita dapat magkahangawa sini kay dako gini bulig sini kay way ta kabalo kon hasta san-o pa ni si virus, Doc, ano? Well, kung
tanaw mo gid Bray ko nakapagkataw ko ini mo basta tablaw ko mo. Hello, Doc. Hello, Doc. Sino Bray? Oh, yes, good, Doc. Yeah, every day of my life, I'm in the hospital, every day, 24 hours of my life, matubang pasyente. Even though ang pasyente gamas, official, ako gamas, official. Tutuga kabit mo ko sa lambriga po. Yo, siyempre. Oh. Siyempre, way pa ko yung ma-immunize mo, daw mo na ba? So, point ko, COVID is here to stay. Point ko, as long as wala pa vaccine. Ari na bisas palibot. Ay, gali. That's why nga, hindi pa na vaccine. Sana may salid lang. No? Kaya wala pa kabot ang vaccine mo. Unless na, kapag vaccine natin, dito okay na. No, wala na problema. Siguro wala pa tayo magsalig. Yes, correct. Dapat. Kapaloob lang kay virus just it. Ano pa natin sa atong aktibo pa. Sige. So, Brian, ang ako niya maambalo niya sa mga ato niya. Hello, Doc. Hello, Brian. Ara. Okay, Doc. Sa ibang mga listeners, maambalo ko lang, ba man dapat ikulbahan kay so far, ang mga Pilipinos na na-vaccinize in UK, nga which most of them are kilala ko gid, they're okay gid. Pretty well okay gid sa okay gid na okay gid sila. Ang ilan lang yung mga side effect na batyagan, tuwing kaso sila, sakit sa injection. Sabi siya, no, vaccine ko, injection ka. Sakit yun man sa kamot mo. Correct. Dugalay, no? Tapos, ang ilang may mga fever, pero batsyag na sila fever, do ka mild man lang ang ilanat, no? Hindi magiging sila do ka taas yun ang ilanat. Palangapoy, pero hindi matamaan ka palangapoy. Tama no? The following day, wala naman, 24 hours lang, okay naman sila. Madula man na dayon. Okay. Wala naman. Pauli lang, aton lang, balantayan lang ang mga tigulang at talagaan sila ng vaccine. Tanaw ang benefit kag disadvantage laban. Yes, Doc. Right, no? Muna. Ang vaccine wala ton lang kung saan umabot. Pero inang nahadlok sila sa mga Sinovac kag mga Sinopharm damo gining bukang bibig sang Pinoy nga ano nga daw dira gid nga daw kakululbaan. Why sila dapat hadlokan diha, Doc? Actually, Bray, sa ako lang wala ko evidence mo. Yes. Wala ko ebidensya nga makambal ako nga Sinovac is not good compared mo to ibang virus ang vaccine. Yang Pfizer is better than Sinovac, and Sinovac mas hindi namin sa Pfizer. Wala ko ebidensya silang iambal. Dali kay kasulod ba sa tao sa ilapinsar sa COVID dali sa China, mo na bla. Amo na isuli mo sa ginapamangkot ko bla. Mo na bla. Lain opinion lain action. Mo na bla. Pero sa ako niya, well, as a critical person, wala ko sang evidence na ma-support. Wala ko. Yes. Na Sinovac hindi namin sa Pfizer. Ang Pfizer, mas sobra sa Sinovac no muna bla. Pero ang World Health Organization gambal, nga ang 50% kuno nga efficacy sa sining virus, enough na kuno sa isang individual nga ma-vaccinize nga makatag protection sa COVID-19. Okay. According to World Health Organization na. Okay, ang Pfizer to daw portitod ka ka bugat 95% sila Doc, ang Sinovac daw sa 50 to 60% lang. No. A point Bray. A point ko nga sila sa World Health Organization okay na 50%. Pwede na makaprotect sa virus. Okay. Daw mo na bla. Pwede na makaprotect sa virus. Okay. So hindi mo silingon nga kung ari ka sa Sinovac hindi ka maproteksyonan sa virus. Kasi according sa World Health Organization, who am I? Gambal sila nga ang World Health Organization sila. Di ba ilan ni Obramo? Yes. So, susundon na sila. Correct. So, 50% ko na okay na. Di ko nang Pfizer mo to, so let it be. So, mula bang point ko? So, point is, pindisi mo Yes, correct. Kung ano gusto mo May aray 50%. May aray gina isa Doc na mangkot gidayon Doc ko. Ambal niya may exister siya kuno nga kwan kuno diabetes, pwede lang siya ayhan kuno makapa-inject sina. Well, Brian, amo ni mambal ko Brian. Atong nagkalamatay Brian. Ng mga older, mga frail and elderly patients, mga maluya na to. 80 to 90 years old. Okay. Wala gito ma-documented Brian what really the cause of death. Yes. Muna bla. So ginakaaka pa lang sumong
kung ito nga kamatayan nila, what was really due to vaccine, Aha. o kung nagkataon lang na tagaan sila vaccine, patay sila sa mga sakit ng dalan ng daan. Tumabo gid. Daw lang punto ko, Aha. no? Well, I think it's premature for me to say Yes, if yes. you're diabetic, no? Hindi ka pwede matagaan, Kuha mo, Bri? Yes, Doc. No, wala to ang mga further development sa sining vaccine, no? Aha. Well, in fact, may mga seminar kami. Aha. I think that's a good question, no? Na kuha sa mga listener. Mhm. Ipamangkot ko, abe, sa mga expert pagid yung more than me, Yes, Doc. na naka-insindig ipatis ng vaccine. Yes. Hindi ko pa na sa mong Bri masabat, ha? Yes, Doc. No problem. Okay, hindi ko pa masabat. Kaya, if you're diabetic, that's an underlying health problem, eh. Yes, may ginabatsyag ka na. Aha. May nabatsa ka natin, if you're diabetic or hypertensive, may mga heart problem ka, Aha. no, may mga problem ka sa mga circulation. So, hindi ako kabal kung you are safe with this vaccine or not. Aha. Okay, and ma-research ko, mamangkot-mangkot ta. Sige, Doc. Buligan Sa tani pa. mga expert nga naka-insindi pagid more than me. Aha. Yes, kay ti buligan tanis la pahango po. Kay subong ang mga halfway, subong mga Pinoy daw kakwan pagin man daw sila mismo daw kadalom pagin sang pinsar nila prangkang istorya. Actually, Brian, ang ini nga vaccine, pa-insindi ko lang liwan, this is not a weakened version ng virus. Aha. That's not like sa mga vaccine sa una. Ang weakened nga version ng virus, iatag sa imo. Aha. Para ma-immune system, ma-develop sa antibody to protect you. So, this is not, it's an mRNA. Lain na niya. Aha. No, a set of instruction niya, no? Sa imo nga body cells. That's why nga, hindi ka magsakit sa, kung matagaan kasi, hindi ka magkasakit. Aha. Kaya this is not a weakened person sa ito. Aha. Kaya it's an mRNA. Aha. Na lang pwesto. Only, nga ang mga side effect yan lang hindi allergic. Amo lang gina siya. Kung may history of allergic ka, basi hindi ka matagaan. Basi lang. Ako Yes. lang na yan, ha? Correct. Or by the way, you will undergo skin testing. Ako lang na yan, Brian. No? Yes, Doc. Okay, as far as I'm concerned. Tapos, strong discomfort. Aha. Amo itong panghambal ko, amo itong mga side effect na nabatigan ng aton ng mga upot ng mga nurses natin sa UK. Aha. So, okay naman sila. Aha. Pinagkakasoma lang sila, hilanat yung gamay. No? Mhm. Tapos sakit sa ilang abaga, dumidyo mabugatin. Aha. Okay naman sila. Aha. Wala naman sila maging bakyan. Mhm. Tapos diarrhea, natukaon ka. Mhm. Hindi nga yatag may musin, hindi may diarrhea. Kundi, pinag-repeat. Aha. Diba? So, Sige. Hindi nga vaccine, duwelo kasi. Hindi nga, ipin-right mo lang ito block. Aha. Dapat may kwan gini, may with kwan gini yung proper ano nga rin, panuwag sila. What I mean, i-monitor mo gini. Oho. Grabe, no? Hindi pwede nga sa lipid right mo lang, pa-vaccine ka, palinya Oo. ako, tao to blokan mo. Kundi lang ang mga abaga dami. Hindi, what I mean, ano Oo. na, may vaccine din, sa barangay. Linya. Pag linya to, to block ka to. Oo. So sino na lang ang mga kwan, tao pwede ka tublok do hindi niya no gina-train ginagani mo. Oo. Dapat siguro evaluate na yan kada tao nga tublokan. Yes, daw mo gid sila. Yung problem yung dala nila. Aha. Like sa ginambal si mo nga sister. Aha. Yung kulit diabetes, yung sabat ko din mapal. Yes, Doc. Intindihan ta gid. Yung diabetes, tapos yung mga pamla, mga kadamo nga Naglayo kaliwat, Doc. you might have a silent myocardial infarction. Aha. May anak ka na problema sa heart mo. Mhm. Wala ginapat ka, pero wala pwede magpanda, lala. Aha. Diabetes ka tapos ka sa vaccination, trigger bla. Yes, correct na ano. So, ako lang na yung opinion. So, dapat proper evaluation. Yes, Sa correct. tanang pasyente nga may underlying problem. Aha. Sige. Medically older age. Aha. Sige. With that, Doc, salamat gid sa mga time sa mga gabi. At least na sanagan kita, no? Na kwanta, nahatagan ta sang kwan ini inang pagplastar sa aton sining mga kauturan nga nagakahangawa sining nasambit iya nga vaccine. Doc, salamat gid may gabi ka mabuhay ka, Doc. Okay, man. I stand corrected, no? Aha. This is just my own opinion. Yes, Doc. Aha. Ako lang yung opinion. I stand corrected. Aha. By some of the experts. Okay, Jan? Yes, Doc. Salamat gid, Doc. May gabi. Welcome. Yes, Bye-bye. Doc. Action Firing Line. Gin-check taman to mga kaksyon sa kabalo ka ang masamit na digin interview action hands mga doktor from the UH, doktor nga involved gidya sa gobyerno inang sila sa mga Department of Health mismo sa Region 6 so kung ano da. Nagpangita man kita actually si Dr. Tic Toriaga ka trabaho man sa panggobyerno man no nga
hospital pero independiente nga aton sa pag-interview sa iya. Matapos nga nakita nato ning report dito sa Norway. Bisan kay nagabasa kita according dito sa mga eksperto man sa gwa sang pungsod. Ginausisa pagid kung may connection sa vaccine bala o kon ini sila medyo lain na gid man ang sitwasyon nila. Action firing line. So diri mga kaksyon sa pungsod Pilipinas, ang palayag to ka nagligad sa aton mga doktor diri sa national gani nga 18 to 59 years old ang target nga dapat ipaidalom sining vaccination nga ini, no? And ginpalayag ina ni vaccine czar mismo nga si Carlito Galvez mga kaksyon sa meeting nga ginpatigayon nila with the mayors nga nagtambong ito nagpanguna mismong presidente sa mga alkalde sa aton nga mga syudad si Mayor Bing Leonardia. Action firing line. Kag ang DOH naghambal, hindi basta-basta nga magpang-vaccine lang kita. May amo na yung vaccine action hands lain sa mga bakuna sa kabataan nga kadto ka sa inang barangay center na health center pagaboto bata mo linya lang da kung gamay pa bakunahan o pagaboda abaga tudlokon dayon pak tapos ang vaccination. Subong ya ining parte sa COVID nga ini porte mo. May gina-training pa ya nga mga persona nga dapat before nga mag-inject ikaw sining nasambit nga vaccine nga ini may ara pa da sa mga Q&A nga matabo sa beneficiaryo o kon recipient sining nasambit iyang vaccine. Action firing line. Pamangkuton ka halin sa ubos pakadto sa idalom. Ano may ginabatsyag ka? Ano nga mga sakit ang ara sa imo? Labi na gid ko may edad-edad ka na. Kay kung may mga sakit ka nga amo suna, hindi ka basta-basta nga mag-inject ang nagapang-vaccinate da. Action firing line. Set aside ka na, tunan ka pa. Kay ti ba mas lain ini siya mo. Na mas lain ini grabe yan, no? Purtiya ka sibod sa kay COVID-19 mo. Doon ka gamugamo gid nga sahi sang balatian o kon virus ngayon. Action firing line. So ginatun-an ginisubong sa aton sa mga eksperto, ginahimo nila ang tanan-tanan. Imagine mo may mga vaccination center nga ginapili gani. Nga hindi ka basta-basta lang nga bisan diin nga mga center mang vaccine kada. Oh, plus pagid nga ang vaccine nga ini ginabutang ini sa pinaka very special storage kunong tawag din sa mga ginabutang sa vaccine nga ini hindi man basta-basta nga pabayaan mo lang kay butang-butang mo kilid-kilid. Action firing line. Purti yan, no? So kinanglan ta ang dugang pagid nga pagtuon, dugang pagid nga paghatag sa information dira sa inyo so that nga kamo mismo mainganyo nga mainganyo kamo yung nga matuod-tuon nga pag-inganyo, hindi kaya nainganyo lang kamo because of our interviews diri mga kaksyon. Action firing line. Kamo nga nagapamati na subong, may ara na kamo sang 50-50 nga mga paminsar dira. Kung diin kamo banda, mapavaksin kamo bala o kung hindi, may ginabatsyag na kamo na subong, mahuna-huna na kamo ay amuna gali, hindi gali basta-basta. Tsakto gina ang evaluation sa isa ka pasyente diri hindi basta-basta. Agod sa pag-inject mga kaksyon sining vaccine nga ini. Action firing line. Grabe, no? So, tsakto to kay Doc Itik Itoroyaga, ambal niya, siya way taya sang ebidensya sa mga reports nga ini. Tisto na, kaya ambal taman gani, gina-imbestigahan pa ni dito. And even ang aton, sini nga DOH, diri sa Pilipinas, nga investigate man. Sini natabo dito iya sa Norway mga kaksyon, no? Dito sa Norway nga natabo abi, no? Imagine mo 25 mil na na-injectan nila dito sa Norway mo. Di may 29 nga nagkalamatay, pero ang edad 75 up tanan. May mga edad na. Action firing line. Sinopharm, Sinovac. Amo ning isa man ka main topic sa matagadlaw nga tanan, no? Kay kadamo sa nagapamiriphi. Pertiya mo, kadamo sa nagapamiriphi man sini mo. Subong ginasunlog nilang ang China Action Hands. Baw sambal niya sa tanan nga mga produkto halin sa China. Ang COVID-19 lang siya ang nagdurar. Action firing line. Dungol-dungol man yung Pinoy mo. Sa kalabanan sa mga produkto nila daw, pila lang kabulan, kalabalda mo. Pero sa COVID-19 subong niya, amo ni pinaka-durable. Action firing line. Pero huna-hunao naton, nga to mga allegations sa una nga halin sa mga paniki dito sa Wuhan, China. Ato mga reports nga dito may may nagsungaw to nga mo to may mga kuno lang ang mga bulong to dito sa Wuhan, China. Muni na
Way pag ito sang prangkang istorya, wala pag ito action hands ang ginatawag naton evidence man, ang aton otoridad. Action firing line. Atong nagakalalaon, me myself, gina-admit ko man gani, ang grabing research ko to sa mga paniki nga to, sa amo to nga lugar kuno sa syudad to, grabing kinananay gin man sa mga tao, sa mga sapat nga mga sa bukid lang nga mga kwan mo, inangway na ang iban buhi pa ginaurab na nila. Action firing line. Amo tong una nga gin pasibangdan gid, no? Pero tiway pagid sang konkreto ato nga ebidensya mga kaksyon. Kay nakatutok yang aton sa nga World Health Organization kag iban pang authorities naton sa bugos nga kalibutan kung paano tapnaon ining si COVID-19. Action firing line. But I am pretty sure sa maabot nga panahon nga ining si COVID-19 na dula na ginman, may ari ginya id-id nga pag-imbestigar ang aton sa otoridad angot sining nasambit nga virus kung sa diin gid bala naghalin ini, ano gibla ang gintunaan sini para masigurado naton kay hindi na magliwat pa sa madaso naman eh. Action firing line. Dibla? So going back sa vaccine nga diri sa Pilipinas, sundon ta ko na ng mga particular nga ginapahambal sang DOH, no? Isa na sa ako nakit-an subong nga maayo nga ginhimo kag ginpalayag sang DOH, amo ning nga dapat 18 to 59 years old gid lamang ang ipaidalom sining pag ining vaccination. Kay sila ning pirmi nagagwa sa puluyan ka nagakadto sa trabaho, going out, kung ano na lang, pamakal, etc. Pero dako man gali ini man nga bulig kung nga ang 18 to 59 years old, kay mas mabakod-bakod pang lawas mong immune system mo da. Ikumpara mo sa nagaedad 70 pataas nga mapaidalom sa vaccination nga ini. Action firing line. Kay may ara pa naman plano ko taning DOH action hands nga mag house to house. Ato mga tawo nga mga hindi na may kalakat, kag budlay na, nga dapat ipaidalom sa vaccination, hindi na sila pagdalon pa sa mga site, vaccination site, center, etc. At taga DOH personnel mismo mo magakadtot sa puluyan nila. Pero tikon may mga bayang ginabatsyag na sila, subong tun-a naman isang DOH, ngay, hindi ta basta-basta gli mapang-inject ni sila kami ginabatsyag sa basi amoning rason nga dito sa Norway bla, sumipa si Pfizer bla, pagtublok sumipang iya sini nga effect kiti may effect giman tuod mo kag amo tong di nakaya sa mga may mga edad na amo tong nagbigay gid sila kag nagkalamatay gid sila mga kaksyon. Action firing line. Last 8:21 Action Radio Philippine Standard Time. Pagbalik naton karon digilugay, abi ko gani si COVID-19 na nagkulukalma na gid masyado this Bacolod. In fact today, kahapon do may ara sang damong Bacolod kahapon action ano, da mga GC6 kun di ko magsala 15. Pero subong adlaw nga result mga kaksyon, ang Bacolod may ara sang wala sang record no nga COVID-19 subong nga positive. Ang Negros Occidental 12 no. Para sa akon na dekadepende ini sa kadamuon kung isa sang kwan mo swab test mo. Action firing line. So may ara sang managpositive nga mga empleyado sa National Bureau of Investigation. Paano ni sila natukiban karon pagbalik naton plus na tani isa-isa kag ano nagkalatabo subong sa NBI da. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Nakatutok na si Victor Tugaf. Salamat gid. Good evening. Isa gani Baldo Veraman. Good evening, sombrado kadelikado na siguro para sa aton nga mga Pilipino. Gani man ang ginawa naton nga research nato di kag pang-interview sa mga doktor mo. Dejan Jonah, gobyerno balaga pili sang location. Di lang to man. Na location kung diin kamo makadto. Kaya gobyerno giman gapili location pero ang DOH subong naghambal nga kung hindi na kamo katako da sila makadto sa inyo da. Ana Mandrigos Rob, correct gidok, need gidya ana evaluate maayo kay hindi tanan palarihas ang body sa mga tao. Jocelyn Arisevita Ulak, salamat gid. Eddie Adorio naga-monitor man daw si Paloska. Neds M. Ruiz, Axel Bry, and Johnson & Johnson nga vaccine okay man na. No, isa man na. Liz Tibos Guillema, one more thing si Ryan, insulin dependent pa. Way ko gid na pamangkot ang iba nyo nga kwan kay bisan si doktor mismo hindi naman makasabat pa. Si Pinky Saldivar may pamangkot ani regarding sa hypertension no na kung pwede ka ma-injikan. Si doc mismo ga hands up kay hindi siya gusto magpanguna gid.
Jira Zero Junior, Aksubray, good PM. Aksubray, sang una, sang wala vaksin, kadali anay ara na, hindi naman sila, salamat. May mga amo ginagakatabo eh. Si Liz Tibos Guillem, Maliwat, good evening Sir Brian, how about ang may, okay, nabasa ko na kayo na. Atong may diabetes, bla. Valron Alvarez, wala sang virus kung may salig ka sa kagalingon, God to protect in your body. Okay. Ana Mandrigos Rob. Hello DOH, need you gid i-evaluate maayo ang pang-injeksyonan. Nyo kay hindi lang magsagay ka turok nga turok kay hindi tanan nga lawas ang tao the same. Depende sa kada tao, may kay iban may mga allergies or sensitive kay basi bala maparehas naman ulit sa ding vaxia scandal. Actually ning ding vaxia ma'am way pag hindi na pamatud-an gani mo. Oo. Ang DOH ubong gatuon gi sila tudo-tudo. So kung gatuon ang DOH, ikaw mismo nga tawo, mangin vigilant ka man dapat. Lilia Taton, kung gaduha-duha ka, hindi na lang magpa-inject. Nan, dira gid. Hindi na lang maglagaw, stay at home. Si Lidonia Santilian, good evening sa radyo, watching from Naga, sila Carlota Sri, Liberty Beniten Obaldo, Araman, nakatutok. Si Dens Liboon Nimenyo, good evening sa Bryce, still watching live from Cavite City, Victor Tugap. Okay, nabasa ko na kayo na. Sir Philip Anonsagay, nakatutok man. Okay, sige. Balikan kong iban karon na. Standby ka muna kay okay maning balita sa NBI man ho. Daw lunsay pa ni mga babae ang mga nagkala positive. Check ta ni karon with Action Marlon na. Balikan dugay ha, alas 8:25. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampiligan padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampiligan padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang palangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo.
ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Organ Aksyon Firing Line. May gabi lang kay Roth Kuzawa, si Ben Buds, Action Brian, next City Councilor of Bacolod City. We support you if in case. Padlagano niya kuya councilor sa Bacolod. Action Firing Line. Salamat, good sir. Ronnie Mananghaya, unahon anay ang healthcare worker ho. Hopefully nami ang result. Kabay pa Amo nang ginapaabot, ginaton tanan-tanan ang mayong resulta. No? Mayang gabi man kay Sir Sunny Boy Magsipok, naga-monitor and his family dira sa syudad sang Lacarlota. Naga-monitor man sa Lacarlota si Mercy kag Boy Salmorin, Esther kag Carlos de los Santos. Salamat gid sa inyo sini nga pagpamati. Mayang gabi Action na Bray, ga-monitor lang kami di sa imo program. Tamyaw ko lang bata ko sa Iloilo Dominic. Binaraw sa Alangilan Lizel Adrian Latosa kag sa tanan dire sa Purok Loksina Duming Loksin Duming si Duming sa Salvador Benedicto. Okay, aran seksyonan. Okay, sige, dali gid lang. Direta sa balita ni Action Marlon ho, kay 5 ka mga staff sang NBI nagpositive man sa COVID-19. Action Mar, good evening. Aksyon na Bray, bali dugang naman na sa active cases sang syudad sa Bacolod ay ang inang 5 ka mga personnel sa National Bureau of Investigation kung NBI Bacolod para subong sa quarantine facility sa isolation facility sa syudad sa Bacolod dira sa may barangay Villamonte. Ang ginalinan sila kay nagligad nga Biyernes kag Sabado may ara sang pagkuha sang RT-PCR swab test. Taran sa mga personnel sang NBI, bali 25 Action Bray, taran-taran ginkuhaan, gintunga-tunga Biyernes, ang katunga Sabado. Insigida dasig ang pagkuha sang resulta. Ang resulta, Action Bray, 5 sa 25 positive sa COVID-19. Wow. 5 lunsay ini mga babayi. Babayi assigned sa administrative division sa NBI Bacolod. Office staff ni sila ya. Office staff Action Bray. Kaya ginpangkuhaan sa swab test dira man sila assign taran sa NBI Bacolod Action Bray kay dutay man ang personal sa NBI Bacolod mo. Kip na mga agents Action Bray. Kung kay 5 ang nag-positive, may order ang local nga interagency task force nga dapat siradan kita na temporaryo. Ang ila sa nga opisina para nga i-decontaminate kag i-disinfect. Hindi lang daan isa mo kundi 5 gid ya. Damo ba? Ang nag-positive Action Bray. Ang contact tracing hambal ni NBI Bacolod Head Attorney Renwa
Baldovino ginumpisahan naman na sa nga local IATF i-contact trace action Bray ang target ring pamilya sa ring 5 i-kondara sa ila sa ring opisina taran man nga mga personnel ang swab test kag posible malabutan pagson Bray ang mga nag-process guro Laban gini? Oh. Proseso bala ka nagatubang sa saring 5 niyo. Kuna mo ara ginislas dalom nga nagalo atubang Daxon Mar? Ang opisina sa NBI Bacolod hasta na sa second floor mo. Sa dalom da mayaraman da assign. May office da sa dalom, may mga babae madaga naka-assign sa babawagson Bray matumanto. Okay, pag-insinde ko ang sa dalom da amo na yung office nga kung mag gawad ka sa NBI clearance ti diraya mga office staff halos tanan-tanan sa babaw tayo mga agents sa Mar namo sina. Yes, kung mayara ka sang luyag nga ireklamo nga kaso pa imbestigahan dito ka masakas babaw. Ang NBI clearances naman niya, ang kalabanan nga nag-amuma ara dara aside sa bahin sang first floor gid. First floor gid na, oo. Sigurado ang Sunbray may listahan na sila sang mga nag-proseso dara sang ila sa mga papeles. I-check na kung sino ang nakapalapit na kaistorya sinang 5 ka mga personal nga ang ipamangkot talang kay naka Attorney Baldovino silang ko sir sugide lang ko anong gender, babae o kung lalaki, sila nga puro na babae. Wow. Saan ito action mark na nagpa-swab test la Friday, no? Damo-damo siguro action na Bryce ang Friday. Laban, ining nag-positive nga 5, di ba sinauna na sila nga batch, no? Sa Friday sila natuon. Kunin nga sa Sabado palang sumbraya si Attorney Baldovino nakabaluda nga 5 ang positive. Ti aton humhaom na next sumbar, no? Kung sang Friday, abi 15 and 16 Saturday, ang mga naggagawad sang clearances or clearance ang nagliligad nga halin sa mga 10, 11, 12, 13, 14. Dapat pulo panilag kamo sa sitwasyon nyo, Akson Mar? Amo mga Akson, Bray. Ay, pero galik kahapon Domingo, no? Domingo? Balik kahapon Domingo, amo ning pagkabalo Akson Bray nga nag-positive ang 5. So, sigida, mayara siguro sila sang FB, Ma'am Akson Bray, may account pa siguro or may FB page man ang NBI Bacolod. Dito ginpabalo nila yung sigida nga mag-close ang talatapan si NBI epektibo sa bunga Lunes tub-tub gina Biyernes isang semana gina mag-close sa bunga ang NBI Bacolod hindi pa nagani piho Akson Bray kung pagka January 25 pagka surod nga Lunes ni mabalik sila operation mga depende pa ni siguro Akson Bray sa resulta sa contact tracing mo. Laban gini? Pag contact trace, kuhaan man na sang swab ang mga naka-close contact. Tinggal 5 ni, white naman kita pangayo, base kung mayara sang damo pag idala mag-positive. Base pala ko ma-extend na ang temporaryo nga closing kung pag-pasira sang NBI Bacolod. Akson Mar, mangkot lang ko sa NBI, damo man da babae or 5 lang gid sila nga babae? Sumbray, damo na da. Damo na da babae. Amo na da sang babae man nga personnel. Mga nagaling kay daw na di balasan na galing kay Poras babae nga mga nag-positive Akson Bray. Siguradong isa sang i-contact trace sa ilaning miyembro sa ila sa nga pamilya mo. Laban gid. Ang miyembro sang family nila kay mantidi man sulong nga daan kada mo na sa nagakampante Akson Bray. Damo na sa mga lugar nga way kasok-sok face pass laban na gid kon kamukamo malagupod inyo sa dinga puloyan. So ang Bacolod subong kundi ang report daw ay pasang way nagdugang bago. Way pa nakasulod laban-laban way pa nakasulod ang Sumbray. Ining 5 ni. 5 ni way pa nakasulod kay may kuno mo may process na Sumbray sa pagpagwa sang figures mo. Hindi mo silingon nga nag-positive taga Bacolod, insigida ilakip diyo sa record sa Bacolod. Baka pa na to sa babaw. Dalawang pa ni sa regional to? Sa region para kay ang pinaka may poder ka ng Sumbray sa papagwa sang record kung na figures regional mo. Correct na. Pati agi pa to sa regional. So laban-laban, wala pa na Sumbray mapagwa sang region. Ang muna nga zero subong ang nagdugang nga cases sa sunod sang Bacolod.
Naparawagan naman ni Baldovino kahapon Domingo, pero ti Hambalya, pagi dari sa Action Radio, luya yaliwat ti Pabalo, kita man ang sumray dara sa ato sa mga action tapos damo na yang nagalinya mo. Oo, tagalas 2 pala ng ibanda outside Bacolod pa Action Mar. Pinakasubo ka Action Baray ka kon basi kon way bala ka sigurado mayari gini way sang ihibalo. Oh. Close ang NBI office ang iba nagsumbrelo layo pa ng ginahalinan sila. Ti subong base naga-monitor kamo da may plano kamo magkadto sa NBI himata nyo kung ano da why anay sirado sila until January 25 Action Mar no? Until January 22 kaya ang 23 Sabado man way opisina. 24 Domingo until 25 ibalikan talag sumbray by Sunday si Atty. Baldovino. Pure kay base hindi pa napiho. And base kon namot ba lang muno naton bla base kon way ta magina pangayo base kon may magduga pagit lang magpositive sa akin patayan nga contact tracing bla. Ay wala lang. So bagay diri sa Action Radio luyang lay babalo ni Baldovino way anay subong transaction labi na kita sumbray tin pinakadamo diri nag proseso sang ila sa ring NBI clearances. Gana pinakadamo da. So hindi ka mo na magkanto umpisa boss o kay nag-start na subong adlaw close ang NBI kag sa Lunes monitor lang mo dire sa Action Radio kay mabalaan tara temprano pa. By Saturday siguro laputon ta na liwat sa Atty. Baldovino mabalon kag ibalon ta kung bala mabukas sila liwat kag maliwat ta operar sa babot ka Lunes. Yari sa Atty. Renua Baldovino. Closed kami ngayon dahil nag-disinfect for disinfection tsaka quarantine mga personnel namin. Yan advice ng AITF for at least 1 week. Nag-undergo kami ng swab test last Friday and Saturday at meron ng nag-positive sa COVID-19 among our personnel. So far, ang result 5 ang nag-positive. Now, they are now brought in the government quarantine facility. Tracing ngayon ay sinasagawa by the city IATF. Tracing ngayon silang nagsasagawa. Maybe, hintayin na lang natin yung result ng contact tracing na sinasagawa ngayon. Na-advise naman na namin kahapon, but ito sasabihin ko ngayon na under disinfection kami tsaka quarantine, kaya ang NBI office ay sarado up to Friday. So magre-resume kami ng operation on January 25. Atty. Baldovino ang agent in charge sa Bacolod NBI. Kumana sumbaran ni Katalolopang doon kay sama-sami basta mag-amon niya kadamoon siya na nag-positive ason na bray. Sa base ato sa ring record man sa amo sa ring kadamoon nga nag-positive nga tag-5, tag-7 katabo ka sumbray may nagadugang giga-positive sa kontak ka trace o kabay pa nga hindi nga kay naganubo na nga daan sa buong kaso may report na sumbray nga base kung may mga lugar na gani nga i-declare new normal Bacolod magdugang pagid bago naman nga palaligban. Amaning report gikan sa Kapitolyo salang ka-action na Marlon Hervaya o nasa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Mar, balita gikan sa Kapitolyo Provincial katutok kita sa National Bureau of Investigation. Suliton ko lang mga kaksyon. Nagwang result sang nagligad nga adlaw pero nagkuan sila, swab test sila 15 kag GC6 dogin tunga kay medyo madamo-damo. So may 5 nga nagpositive lonsay mga kabainhan, mga office staff dira sang NBI. Kapala naman kita aksyonan sang NBI, damo permitawo da. Taglas 2 pa lang sang kaagahon may nagalilinya na da halin iya sa iban nga mga cities and municipalities diri sa probinsya sang Negros Occidental. Ang iban diri naga-overnight na sila gani mo. Action Firing Line. Sa kadamuon da so nagalilinya sila dira. Nagalas 2 ang kagahon, las 3 dira iba nagatinulog na da para makauna kuha lang sang NBI clearance gamiton sa apply trabaho. Ang iban kadto sa iban nga pungsod. Ang iban apply kung ano na lang. Dapat may NBI clearance ikaw. Now,
Sa mga pizza, abing yun mono ko to kay na halin mga 9 at 10, 11, 12, butante 11, 12, 13, 14, abi. Or sa mga halin sa mga 4, 5, 6, 7, 8, 9 o 8 mga kaksyon nga nakakadto ka mo da kag nakapila man ka mo, nakakuha ka mo clearance sa NBI. Kung pwede pa lang kung nagamonitor ka na, hindi man ko sure ha, i-isolate mo na lang na daan, anay ko galingon mo. Tod na, dulo distansya ka lang anay sa pamilya mo da kay way takbalo ay. Labi na gid kondra ka sa mga 11, 12, 13, and 14 nga nakakadto ka da sa NBI. Ikaw na lang mismo isolate sa family mo da, dulo distansya ka na lang anay gamay kag panilagan mong kaugalingon mo. Para nga hindi na magdamo if in case giban pero palayo gid lang nga wala sang may natapikan ining 5 nga nagpositibo dira sa NBI mga kaksyon. Action firing line. Amo wala nang aton basi way kamo kabalo pag dira umpisa kahapon gindeklara na nga temporaryo sirado ang NBI until 22 this coming Friday, no? Biyernes. Mabalik sila 25 pero hindi pa na sure. Depende sa situation. Tikon nagamonitor ka ba subong, himata, pamilya nga may plano magkuha sang NBI clearance, hindi kamo magkadturis bakulod kaway kamo di hangpon subong. Action firing line. Magastuhan lang kamo, makapuyan lang kamo, mapuli kamo sa inyo way kamo dalon gid, no? At least tonight nabalaan nyo, palaptan nyo na nga mga nga balita, halin diri sa Action Radio. Dira sa inyo barangay, amo ning nami nga i-chismis aksyonan kay mapuslan mo ni. Di ka mag-chismis da sini puslan arin puslan mo gini hambal to sa Action Radio ho. Ang NBI bakulod sirado hasta sa 22 na. Tapos mamati ta sila kuno sa dason mga Sabado naman kay basi buksan naman sa 25 or basi hindi naman pagbuksan kay may nagpositive to nga 5. Action firing line. Hambal to sa Action Radio ho. Basi nakalinya kamo sa muni nga mga inadlaw ho. Ikwan kamo, palayo-layo kamo day sa amon. Way man discrimination na. Di distansya lang gamay panilagan nyo kuno ko galingon nyo kay way takabalo basi nakasangit kamo sa nagpositive to or nakakuha kamo droplets to etc. Di magdugang naman kita. Action firing line. Suliton ko, hindi lang na bakulod non ang nagalinya da, kundi bilog nga Negros Occidental. So I am speaking here, bilog nga Negros Occidental ang gina-inform naton regarding sini para at least may ideya kamo da, ha? Action firing line. Kabalo ka, ining 5 lang ni makatapik pa ni dader 5. Ang 5 to, dader 5 na naman sus pagkadamo, nakakapoy na Action JM. Hindi ta gusto magbalik sa puno nga daw mga zombie kita pinalagyo sa kogalingon tanga kwan ko sa upod. Action firing line. Sa trabaho, inagyan na mo na di, mislang aksyonan ka, newscast lang na di, pero daw ang sitwasyon sa kalibutan, daw ay nagka-hopeless bla, no? Sa Action Eden, namduman ko gani. Gistoryanay kami sa newsroom daw sa mga Marso, ginto mo. Gatulo ang luha bla. Action firing line. Ako kayo miyahom lang, pero kulba ako, hindi man hamak lang ko matapos gina. Hindi pa ning katapusan sang tanan. May hambal nila ko no sa katapusan nga lakat mo no si Dalom sang Cueva Aksyonan, may adlaw nga nagahulak. Action Brian Warden. Action firing line. Balik ko dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This news sponsor. May gabi lang kay Almira Lee Malazarte, salamat. Joanne Mil Araman sa Victorina Heights, thank you gid. Dennis Richard Tiboroma, mo nagahilanat ni sa kuno abi pag-inom sang kalamansi nga damo-damo da. Angela Liarte Gayon Dato. Good evening, Sumbray. Watching live from Banga Totong, Barangay Felisa. Virgo September, Araman. Ralston Zaragoza, salamat gid. May gabi Homalomina, Araman. Roth Kusawa. Nami ako na kay Ben Bads kay Balyak Sumbray, next city councilor of Bacolod City. Ho. We support you in case none. Imagine mo, supportahan niya. Kung ano na, money or family. Lily King, Action Bray, good afternoon. Greetings from UK. Kumusta ko na sa UK? Kabay pa goods lang yun. Sige. Marilax o gamaya. Mabalik ta dugay-dugay, ha? Las 8:53.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod. Padayon kabulag pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga, ginendorso naton mga kaaksyon ang My TC, no? Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at Firing line! May kabilang kay Madam Lilia Taton, NBI, ito kayo nang na-report na to, no? Sige. Romarley, Action Bri, pwede maka-great happy birthday, di na tuman, kay Chris in Cabo, madamo gid nga salamat. Dalagid Action JM ha, kay may isa pa ko, Life Extension Vitamin D3, ha?
Naga-monitor na tamyaya ko si Kian Angelo halin kay Papa Lolo at tubalang nagdulong da kay na. Okay, sige. Salamat gid sa pag-monitor, ano? Aksyonan, may ayaw, daligid lang, may gid. May kami na naga-monitor subong si Nanay Adelita Hingko sang Barangay Salvacion, Banwasang Morsya. Salamat gid. Mangkot lang ko aksyonan sa BIR. Ang BIR nag-close man, no? Isa lang niya ka-adlaw. Today lang. Oo. May disinfection man sila, di ba? Pero balik na sila buwas. Okay, sige. Why na kita sang higo pang oras sa aton sini nga pagpangalaga upod sa bugos nga puwersa. Sa Action Radio News Team sa pagpangunan Action Rex Cantong, Station Manager Action Una Magbanwa sa Technical Side Web Action Enris Pulgar. Araman sa Action JM ang aton sini IT Tonight. Partner naton sa pagpangalaga Action On Defensor kag News Center. Upod man naton diri akong standby sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Kini naman sa Action Brian Mordan nagapasalamat gid. Magilibati tabwas sa mamayapon nga istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,